Isa naman kabulutuan sa San Carlos City, Negros Occidental na sunog danyos nga ginbili naglabot sa bao 18 million pesos. Nakatutok, Eileen Pedreso. Makita sa video nga ini ang madasig nga paglamon sang kalayo sa building sang Kolehiyo de San Rita sa San Carlos City, Negros Occidental kagabi. Lakip sa mga nasunog ang chapel, quarter sa mga madre nga nahamtang sa ikaduha kag ikatlo nga panalgan sa building, pati mga computers kag iban pa nga gamit sa eskwelahan. Ang danyo sa ginbilin sang sunog ginabanta naglabot sa 18 milyones pesos. Sa investigasyon, nagagwa nga una nga ginpadulungan sa mga katapos ng San Carlos City BFP ang likod nga bahin sang ikaduha nga panalgan sa multuan sa diin nahamtang ang Treasurer's Office. Aminado ang mga ini nga nabudlayan sila sa pagsulod sa lugar kag nangin madugay ang pagpalong sang kalayo bangod tuman na kadamol sang aso. Sa subong padayon pa nga ginaimbestigaran kung diin naghalin ang kalayo. So, para ma'am subong mama sa investigation ta subong. Walaan mo ma'am, ang isarang na building is daan na siya. Kag ang iya nga ma'am nga slabs ma'am is kahoy. Second and third floor ma'am slabs ang iya nga sa log is kahoy ma'am. So, mutok dasig ang pagkaos ng kalayo. Samtang ginakasubo naman sang tagpumuno sang kolehiyo ang natabo sa bulutuan. Antis pa man ang sunog, nakabati kuno ang mga inisang lupok. Halin sa una nga panalgan. Actually, kumakain kami noon na mangyari yan. Right after ng dasal, nag-ikot ako kasi may classes until 8:30 yung classes sa college. Doon sa ilalim ng yung last nga kwarto, mayroon umuusok garing sa first floor. Sa karon nagapangita pa ang bulutuan sa himuon nga temporaryo nga classrooms matapos nadala nga ginlamon sa kalayo ang pila ka mga classrooms sa senior high kag college. Temporaryo naman nga ginsuspinde ang klase kag natalana nga mapagwa sang abiso ang kolehiyo kung saan magabalik ang operasyon sang bulutuan. Upod Geruel Bangoy ay Eileen Pedreso, One Western Visayas.